Sa balita sa luwasang pungsod, pormal nga ginbaton ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang Titular Diocese ang Suburbicarian See of Albano sa isa ka solemn kag spiritual nga seremonya kahapon nga adlaw. Ini paagi sa papal bull halin kay Pope Leo XIV nga opisyal nga nag-appoint kay Tagle bilang Cardinal Bishop sang Albano, isa ka mataas nga pagkilala sa iya kinaadman katutom kag serbisyo bilang Pro-Prefect sang Dicastery for Evangelization. Ang Diocese sang Albano isa sa 7 ka sinauna nga Suburbicarian Diocese sa palibot sang Roma nga masami ginahatag lamang sa mga Cardinal Bishops nga may ukon pinakamataas nga ranggo sa College of Cardinals. Present man sa seremonya ang lokal nga obispo sang Albano nga si Bishop Vincenzo Viva, mga pari kag mga miyembro sang Filipino community sa Roma. Sunod sa Pontificio Collegio Filipino, may 3 ka obispo, 2 ka cardinal kag kapin 100 ka mga pari ang nagtambong sa misa. Ginapoint si Cardinal Tagle sa Diocese sang Albano matapos mabakante ang pwesto sang ginapoint si Cardinal Robert Prevost bilang Pope Leo XIV sang Mayo. Formal nga ginhatag kay Tagle ang titulo sa Mayo 24 bilang bulos sang Santo Papa.